Mahimo pa nga madugangan ang kaso sang 17 ka mga miyembro sa Indigenous People o kon IPs nga nag-upod sa kausa ni Basan Panizales Jr. nga nagaangkon sang duta nga ginatindugan sa subong sang Pasig City Hall. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarete, hepe sang Pasig City Police Station, ginpahayag sini nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon illegal possession of firearms, Article 151 o kon resistance and disobedience to a person in authority, Article 179 o kon illegal use of uniform, alarm and scandal, Article 148 o kon direct assault, Article 312 o kon occupation or usurpation of real property or rights, kag Article 146 o kon illegal assembly ang ipasaka batok sa mga ginaresto. Gindugang pa ni Clarete nga lakip sa mga ginapasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon ang illegal possession of firearms amo sanday Baltasar Panizales Jr., 28 anyos ang barangay Alimuno, Pasig City, Roman Casiple, 47 anyos ang barangay Tinadtaran, Buena Vista, Guimaras, Carlo Piliora, 51 anyos ang barangay Umilig, Buena Vista, Guimaras, Marlon Astrologo, 50 anyos ang Constancia, San Lorenzo, Guimaras, kag Nilo Abeso, 63 anyos ang Kapuling Dueñas, Iloilo. Nalakip man sa pasakaan sang among mga kaso si Dato Basan Panizales Sr., anay punong barangay sang Alimuno, Pasig City, kag anay City Councilor, kag sa subong kasumpong ni incumbent Mayor Stephen Palmares sa pagkaalkalde. Sunod naman kay George Marcelino, miyembro sang National Cultural Minorities o kon NACUMIN, nga ginhagad lang sila para suportahan ang kausa ni Panizales kag wala sila nagalaom sa ila madangtan bangod ginhambalan ang mga inis ang ila kaupdanan nga lehitimo ang ila dokumento nga nagaangkon sang duta sa tong Nobyembre 25. Ginpayag naman ni Mayor Palmares nga bond paper nga may pirma lang ni Dato Mangungumay ang ginpakita sa ila nga dokumento nga nagaklaim nga iya ni Panizales ang 50 ka hektarya nga duta nga ginatindugan sang Pasig City Hall sa barangay Sablugon. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.